nagapati ang Association of Taxi Operators of Panay nga wala halos ang dako nga mabulig ang pagsuspend sa excise tax sa nagaparedayon nga pagtaas sa presyo sang gatong. Sa interview sang Bombo Radio kay Perfecto Yap, ang presidente sa among asosasyon, iyagin pahayag nga makabulig man ang nasamit nga lihok sang gobyerno sa transport sector. Apang 6 pesos lang ang mabuhin sa presyo sang gatong nga magapabilin sa gihapon sa mga produktong petrolyo sa balor nga masobra 100 pesos ang kada litro. Suno pa sa iya, wala ginagasanto ang tikang nga iniagod nga mahaganhagan ang krisis sa Pilipinas. Marumduman nga ginpirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang laying nga nagapahanugod sa iya nga isuspendo kung buhinan ang excise tax sa produktong petrolyo nga maging epektibo matapos ang 15 kadlaw matapos niya ini nga napirmahan. Well, I think ang issue sa subong is not even ang inang reduction nga somehow mabal nato daw hindi nag-respond sa problema. Ang problema naton is ang increase. Ano ang 6 pesos sa increase nga from 55 to 100? So in other words, 65 pesos ang nagtaas. Tapos sa tawagan mo lang alibyo 6 kapiso. So I think it is not reflect no ang oral unfair sa problema sa industriya sa transportasyon.